isa ka Chinese national ang nadakpan sa otoridad nga nagabaligya sa peke kag mga smuggle nga sigarilyo. Wala ginatolerar ni Mayor Treñas ang mga ilegal nga aktibidad sa mga foreign nationals sa syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde nga may mga plano na ginapreparar ang Iloilo City Police Office agud matap na ang mga ilegal nga aktibidad sa mga foreign nationals. Dugang pa ni Treñas na kung mayara sa report sa mga ilegal nga aktibidad dapat gilayon nga aksyon sang National Bureau of Investigation kag dapat dakpon ang mga ini. Samtang dugang pa ni Treñas nga ang Bureau of Immigration ang may data sa mga foreign nationals diri sa Iloilo City. Ako dyan, I do not condone illegal activities. And if there are illegal activities, dakpon dahil kag-i-deport. Hugot naman na ginapanindugan ni Mayor Treñas nga dakpon ang tanan nga nagahimo sa illegal nga aktibidad sa syudad sang Iloilo for nationals man o kun hindi. Report na gikan syudad sang Iloilo. Ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.